Okay, mga kabyanan, yari naman kita sa pagdulong sa inyo sa sining mga ambahanon ah, diri sa aton YouTube channel, Pirot Haranista. Antes gali ako magpadayon sa akong mga ambahanon nga gadulot sa inyo. Ang yari anay ang pila ka mga shout out no sa kay Randy Bisina sang Saudi Arabia, halin sa kay Riger Nas, kag subong man sa kay Ricky Calyet sa Angeles City, Pampanga, kag sa kay Simon Peter Escobar sang Talisay City, Negros Occidental, kag subong man sa kay Jack Mapagmahal sa Al Kubar, Saudi Arabia, kag subong man sa kay Noy Rex Lazada Dumangkas sa Kalang Dueñas, Iloilo. Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Labi na gid sa aton mga pinalangga nga mga OFW sa nagkalain-lain nga nasyon. Maayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Yari, idulong ko sa inyo ining pila ka mga ambahanon nga daw bilang buhiin naton ang mga ambahanon nga sang una bla sa iya sang aton nga mga kaluluhan pa sang una pay may na pangtipon ako no para gid ini sa inyo tanan-tanan. Idulot ko sa inyo ining nagatigulo nga ambahanon ang ako ining kailo. Ako ining kailo nga nangin katulad subong isang pispis, dili makalupat kayang pakpaklinatom singkal sang kasakit, nalaya sa kaghasa duta nataktak ang kailong pistis, kay ang kabangdanan sinilab sang gugma ang tagipusoon. Kung ako humigda sa katring may banig, tuyo ko limuton. Umang tinipigan sa sulod sang dughan, halos ko dapulayo. Pero awat lamang kay dili mamati, bisan anhon kusang bulong, kundi ikaw lamang ang makapaumpaw sa kalipay nako. Gugmang walay patugsiling nga labing dalitan, buligid tabangin ang kailo kulughan. Sa lawod sang kasakit nga imo ako ginpatumbayaan, ining makaluluoy buligid tabangi nga dili malugdang. Gugmang walay patugsiling nga labing dalitan, buligid tabangi ang kailugong dughan. Sa lawod sang kasakit nga imo ako gipatumbayaan, kining makaluluoy buligid
bangi nga dili malugdan. Makaluluoy puli kita bangi nga dili malugdan. Okay, amuyat to, no? Siguro ang matag naton sa inyo subong, ang mga ambahanon, ba sa aton mga katigulangan sa una, amo na igadulot ko sa inyo. Kag subong naman, yari naman ang ambahanon nga nagatigulo, walay angay. Walay angay ang kamingaw, ang magpuyo sing walay pahuway, pirmi ang puot ginapong gikan sa walay pahuway nga pagtuaw. Udughan ko itunong na, itunong na ang mga pag-angga kay walagi sinaawa nga makagpahit sang nagaagay tungaluha. Kag sisin-o ayhan ang sarap kapala nga makapahit sang nakaagay kung aluha. Kag sisin-o ayhan ang makapapala sining mga luha gikan sa pagkagha. Udughan ko itunong na, itunong na ang mga pag-angga kay walagi sinaawa nga makapahit sang nagaagay kung aluha. Kag sisin-o ayhan ang makapapala nga makapahit sang nagaagay kung aluha. Kag sisin-o ayhan ang makapapala sining mga luha gikan sa pagkagha. Sining mga luha gikan sa pagkagha.
Amuyad to no, ang atong ambahanon nga nagatigulo, walay angay. Yari naman, ay dulong ko naman sa inyo, sa nasiling ko na, ining mga tradisyon natong mga tradisyonal natong mga ambahanon bla, halin sa mga katigulangan sa una, igadulot ko sa inyo. Sa pagi sa sining nga mga palatuntunan, buhion naton ang mga tradisyonal nga mga ambahanon. Dulot ko naman sa inyo ining isa ka ambahanon nga nagatigulo, dalawi daw. Dalawi daw ikaw kung mag-ambahanon, palamig mo yuhum o may binalaybay, duwang larawan mo sa dalang buhanon, diwata sa bukid kag kataw sa baybay, tumandok sa bukid na bunag sa payag, na yung kagitigay buhig nga tuburan, tubig naghamil ay sa imong kaanyag, kag nangin salamin hublas mong larawan, diwata sa talon bulak nga ilaha sa kapalaran, ang nagpasimpalad alibang-bang nga labing makahas, makigsuyot sang kayuyong sang sinipad, sagtong kagabihon nga puno himayat sa isang payag kita nagsumpahanay, dito kag pinanggas ang dili malaya utling handumanan sang gugmang panganay, diwata sa talon bulak nga ilaha sa kapalaran, ang nagpasimpalad alibang-bang nga labing makahas, ang nagsuyot sang kayuyong sang sinipad, sagtong kagabihon nga puno himaya sa isang payag kita nagsumpaanay, dito kag pinanggas ang dili malaya utling handumanan sang gugmang panganay. Okay, amuyad to ang isa ka ambahanon nga gindulot natong sinyo nagatigulo, dalawi daw ikaw. Ari naman, idulutan naman naton sinyo ining gugma sa mga tigulang. Gugma sang mga tigulang daw sa igi nga nagakamang, nga bisan anhon sang tikwang kakapyut gid sa kabataan, ang gugma sang pamatanon daw sa bayo nga linugom nga, bisan anhon sang halong ba lubad kay malubaro, ay
kasang balo. Ang linugaw sa bata mo, nahimo gid nga kalo-kalo. Ang gugma sang pamatang undaw sa bayo nga linubong, bisan mo sa halong ka, lubad kay malubaro. Ang bugos ko nga sinaysay, talandaan sang dalaga, ako dili matigangay sa manok nga lang talangka. Ang bugos ko nga sinaysay, talandaan sang dalaga, ako dili matigangay sa manok nga lang talangka. Amoy ito ang ambahanon na nagatigulo, gugma sa mga tigulang. Yari naman, ining ambahanon nga nagatigulo kay may pangabay gani sini, ang malakat ka na gani. Malakat ka na gali, bayaan mo na ako. Wala ka kadumdum sang kalulutasan ko. Ikaw ang nagpulong sang unang nga dili ka magkaon kung wala pa ako. Sa akon nga pagbanta, daw sana akig ka, bisan sa pagkansyon ko, wala ka kadi para. Pero anhon ko gid, kung magdisgusto ka, kay dili napaswerte sa isa kag isa. Malakat ka na gali, bayaan mo na ako. Wala ka kadumdum sa kalulutasan ko. Ikaw ang nagtulong sa unang timpo, nga dili ka magkaon kung wala pa ako. Sa akong nga pagbanta,
Kay amo ito no, ang ambahanon nga nagatigulo, malakat ka nagali. Yari naman, pira na to kakanta. Nalipat ako kung pira na kakanta. Ha? Sige lang. Ining daw bilang ang pangatapusan natong ambahanon nga nagatigulo, kaya na may nagapangabay gid sini ng ambahanon nga tuburan. Sa higat siyang tubig, may isang katuburan. Sa bato nagkailing, ang matinaw nga tubig. Sa dakong kawhaw, ako ang naghapit, kang akong naging patyan, ang kabugnaw sa tubig. Dito ko kaginatyan, larawan sang kadayon, umatyag sing kauhaw, ining dughan nako, katulad sang tuburan. Ang mga talitan daw tubig nagailing, na dili mapunggan. Dito ko kag nakita, larawan sang kagayon, umatyag sang kauhaw, ining dughan nako, katulad sang tuburan. Ang mga dalitan daw tuwing nagailing, na dili umapunggan.
Okay, amo to ang aton mga ambahanon nga nagatigulo sa nasiling ko na mga tradisyonal na yung mga ambahanon no. Kaga antes gali kita magatakop sa sining aton nga kalingawan. Mayong hapon lang gali dira sa tanan-tanan nga taga Barangay Puntok Lerino kaga subong man sa ano pa ito? May ano ka diyan? Kag sa tanan nga mga taga kuana, mga taga Saragada. Nabalaan ko lituro si kuano si Glenn no nga nagaano gid siya dira sa Sambag Saraga. Mayong hapon lang kaga malipayon gid nga pag pamati na tani maka bulig-bulig ka man subscribe no. Amo lang ito ana sa sunod naman kung ka urot-uroton tagid way na taliwaton. Okay mayong hapon lang sinyo tanan-tanan kaga paalaman ay tubtob naman sa liwat.